Pagtumod sa 32 ka mga elected officials nga nagasuporta sa rebelde nga NPA makaalarma suno sa DILG. Mga natungdan nga opisyal ginpaandaman. Nakatuto, John Sala. Una naging pagwa sa Police Regional Office 6 ang intelligence report nga mayara sang 32 ka mga elected officials sa reyon nga nagasuporta kag nagabaton sang suporta halin sa New People's Army. Kung matudi ni nga datos makaalarma ini suno sa Regional Director sang DILG sa Western Visayas. Hindi biro yung 32 numbers out of how many. We only have 117 municipalities and how many cities. Imagine how much is 32 compared to the total number. Malaki-laking porsyento din yan. Wala pasang nabaton nga report ang DILG-VI halin sa PRO6. Apang pananglit mapasa na sa ilag gilayon nga ipadangat ini nga bagay kay Secretary Eduardo Anyo. May paandaman si Director Iglesia sa mga opisyales nga tubtub subong padayon ng suporta sa mga rebelde nga grupo. Siguro let's be wary of the policy of the government on that concern, and hopefully they will abide. They should abide by the policy of the government. Upood kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.